Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12 en punto. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes.
Ika-27 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan dalonta mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Mabatian sa dili ginamang madugay plus sa mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kaganaton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pag-pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkapod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Duha ka adlaw nga water summit ginpatigayon sa Negros First Residences. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Mayor Bing natalanan nga mag-issue sang memorandum sa pagdumili sa pagpasulod sang single-use plastic sa Bacolod Government Center. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Murder case ginapreparar na sa Police Station 9 batok sa personang nagbuno sa 16 anyos ng estudyante sang Vima kahapon. Samtang sa Lokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Magamay nga nabungguan sang truck kahapon sa Banwa sang Manapla. Yara pa sa gihapon sa intensive care unit. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Philippine Coast Guard, nga magpatuman sa mando ni Mayor Bing Lunardia, MV Unicorn Bravo, hindi na maka-unload sang abono. Meaning, balik sa destinasyon niya ni Guro. Samtang sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon, pagdihon sa nagakaigo nga contingency plan batok sa linog kag iban pa nga mga kalamidad na talana nga patigayonon sang OCD sa bulan sang Marso. Sa mga balita out of town naman mga kaaksyon gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Sa bahin sang Northern Negros sa Dakbanwa sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon 40. Ini may kang tanan sa 47 ka mga motorsiklo dakop sang kapulisan matapos nga wala sa nagakaigo nga dokumento. Samtang isa ka lalaki na aresto matapos nagpalagas sa kapulisan. Sa balita naman sa Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Pulis nga napatay sa engkwentro sa Iloilo, igalubong na sa Sabado. Sa balita naman sa Southern Negros, igabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Sipalay, preparado na para sa Fire Prevention Month. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, 26 ka mga South Koreans nagabot sa Mactan Airport gikan sa Daegu City antes mapatuman ang travel ban. Subo maning kuan ng coronavirus no, kaya wala untat, na wala bugto. Pero daw amat-amat naman nga inanay ang pag-igo sini sa pila ka mga lugar pero padayon. Samtang pagkor ginmanduan sang Pugo operators nga i-surrender ang mga illegal Chinese workers. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Pwede na kamo ka padalas ang mensahe ninyo via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat ang aton sining Facebook Live, Aksyon Radyo Bacolod. While pwede man kamo ka monitor kag kapadalas ang mensahe ninyo, pagi sa aton sining website ang www.aksyoradyobacolod.com.ph. Lag-on na para sigurado magkapamati sa aton sining mga balita. Ante sa mga balita sa sining udtod, kita nay sa unang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunistiel sa sining adlaw sang Huwebes, ika-27 sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1 kag 10 liwat 1 and 10. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:15 na nga oras, 12:50 na mga kaaksyon. Tigirigma na, tigplanyaga na. Ang iban sini nakatapos na gidman sang planyagahon nila mo. Ang iban sini wala pa, na? Pero ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties sa muning charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomenda ta sa inyo DTX 500 capsule ang tumaron tama tagadlaw. Mabakal ninyo ini sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyong puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Dari kita sa balita na ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. May kang tanan sa 26 ka mga South Koreans nagabot sa Mactan Airport gikan sa Daegu City antes mapatuman ang travel ban. Kaga pagkor ginmanduan sang ang pugo operators nga isungka na ninyo ang mga illegal Chinese workers ninyo, lalo pang ginapaganot ninyo. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog na rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato daw nagasakang mga kasos ang COVID-19 hindi lang sa China subong kundi pati na sa iban pang bahin sang kalibutan. We have Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa ton man nga mga tagpalamati balita kita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio
Baguio Bacolod, ginapangitaan sa karon sa mga health officials sa Central Visayas ang 26 ka mga South Koreans nationals nga nag-abot gikan sa Daegu City antes mapatuman sa gobyerno sa Pilipinas ang travel ban. Nag-abot sa airport ang mga dumuluong sadtong Martes, Pebrero 25 sang gabi. Sunod kay Dr. Terence Anthony Bermejo, pamuno sang Bureau of Quarantine dito sa Central Visayas, ginakabig na nila sa karon nga persons under monitoring ang mga dumuluong. Madumduman nga kahapon gid lamang ginanunsyo sang gobyerno ang pagpatuman sang travel ban sa North Gyeongsang Province sa South Korea sa diin diri nalakip ang Daegu City sa ngamuyang probinsya. Hibalo naman sa health officials kung na diin ang mga dumuluong kag kung sa diin nga lugar sila nagpadulong sa karon. Sa tion nga makita na ini sila pag-ausisaon ang mga ini kag kung ang mga makitaan naman sa sintomas ang gilayo naman nga pagadalhon sa hospital. Samtang ma-update lang kita Aksyon Rex sa karon ang nagkalamatay sa COVID-19 ang naglabot na sa 2,747 ang kadamuon sa nagkalamatay dito sa mainland China. Sa China lang na? Sa Yes, bugos Aksyon. ng Pilipinas? Sa bugos ng kalibutan? Sa bugos ng kalibutan, Action Rex, 56 kaiban pa ang na-record naman nga nagkalamatay. Kalakip na diri kahapon ang sa so, Iran. bali 2007 tong sa kwano? 2,747 dito more sa or less mainland mga, China. Pila tong nagdugang to? Sa iban nga- 56 sa iban niya 56 pungsod. more or less mga 2,800. Yes, mga lapit-lapit na Action Rex. So, kahapon, sa ako niya pag-report, ang Iran 16 pa lang to Action Rex, ang record nga nagkalamatay, subong 19 na. Sa South Korea, 12 na sa karon na nagkalamatay. Sa Italy, 12 man. Sa Japan, 7 na. Lakip diri ang halin sa MV Diamond Princess, duha sa Hong Kong, isa sa France, isa sa Taiwan, kag isa sa Philippines. Sa South Korea, sa karon ang positive dito nga may kaso sang COVID-19 ang naglabot sa 1,595 na o kung 1,595. Sa MV Diamond Princess naman, 705 ang nagpositibo. Sa Japan, 172. 470 naman sa Italy, kag 139 naman sa Iran. Sa karon ang na-record. Di ang sa sitwasyon naman Action Rex ng mga Pinoy nga gin-repatriate naman gikan sa MV Diamond Princess. Dito nangyara subong sa New Clark City. Okay sila sa karon Action Rex no kay Health Secretary Duque kag naglaom sila nga kung tani tugtog matapos ang quarantine period wala gid sang may magpositibo sa COVID-19. Samtang sa ibang nga balita national, magapakig-angot sa karon ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR sa Chinese Embassy kag iban pang law enforcement agencies sa ginapatuman nga crackdown batog sa mga Chinese nationals nga illegal nga nagatrabaho o kon naganegosyo diri sa pungsod Pilipinas. Sunod sa PAGCOR bangod sa crackdown ang mga illegal Chinese workers nga involbado sa nagkalain-lain nga cybercrime fraud lakip ng Philippine Offshore Gaming Operations o kon POGOS ang magapangatubang sang kaso kag nagakaigo nga penalidad. Umpisa sadtong Enero 15, 2019 pa, yara na sa 2,000 ka mga Chinese nationals nga nagatrabaho ilegal sa mga POGO ang na-deport na sa pungsod. Te panawagan sa karon sang PAGCOR sa tanan nga POGO operators nga isungka o kung isurrender na sa Chinese Embassy ang mga ilegal nga trabahante kag ang mga involbado sa iban pa nga ilegal nga aktibidad. Samtang nagpakig-angot naman sa karon ang PAGCOR sa Department of Justice o kung DOJ agon makahimo sang Operation Center nga mo magauyat sa mga problema may kaangtanan sa illegal gambling kag cybercrimes. Ma-update man ko sa Bulkan Taal kay man naka-record dito sang moderate nga pagbuga sang steam laden plume sa Bulkan Taal kagabi nga naglabot sa 300 metros ang kataason. Sunod diri sa Fivox natabo ini las 9 sang gabi kag mayara man sa ikaduha nga pagbuga pagid sang aso las 3 naman kay na sang kagahon. Ginpahayag sang Fivox nga wala man sang may dala nga abo o kon lava nga ginbuga ang bulkan. Sa nakaligad nga 24 oras naka-record sang 34 ka mga volcanic earthquake sa Bulkan Taal nga lunsay puro man mga mahinay.
te sa karon nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 ang Taal Volcano kag ginabisuhan sang FIVOC ang publiko nga likawan ang pagsulod sa Taal Volcano Island bangod posible sa gihapon nga magluntad ang phreatic explosions, volcanic earthquakes, ashfall kag pagbuga sang volcanic gas. Update kag balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat sa Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. Aksyon na Radio Philippine Standard Time las 12:23 ng aton oras. Matapos ang balita gikan sa News Center kadtuan ta gilayon ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon ta na balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa magamay blatong na bungguan sang truck kahapon sa Bandwa sang Manapla. Kamusta sila? Ang batiko ay siyo subong sa isa ka bululngan diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Bri. Aksyon Rex nagapati diri ang Manapla PNP nga natamaan ginigiling mag-amay sa pagdalasa sa ila sining truck kahapon dira sa may Hacienda Lourdes National Highway, Barangay Punta Mesa, Manapla, Negros Occidental bangod nga ginpang transfer ini sila sa pag-insindi sang Police Action Rex sa pribado subong nga hospital kagyara sila sa ICU. Ini mga biktima Action Rex amo si Glenn Bironio, 34 anyos, kagang iya sini anak nga babaye nga isa ka 7 ka tuig ang edad. Ang tuyo kuntani nga magliko kahapon padulong sa iya sini nga bulutuan kay ginadulong niya ining bata niya sang nag-overtake ining truck nga ginamaniho naman ni Romeo Marcial kag didto kumadto silang ginatindugan aksyon o kung napunduhan Action Rex. Amo na nga ini sila ang nagkaladalasa kahapon nga adlaw. Kung parte naman niya sa financial assistance, suno iya sa kaya police captain nga mo si Jenek Bermudez, may ara na ginman sang ginbulig kag amo na gani nga nadala sila sa pribado nga hospital suno sa police gina-check nila kay ginaikutar gitsubong sa tag-iya sa truck ang amo nga mga biktima. Ang driver sa truck na si Romeo Marcial, ginpagwa naman siya Action Rex matapos ang 18 oras iyang reglementary period sa iya sang ginpahamtang siya kahapon sa custodial facility. So nagala, o man gani si Bermudez nga mag-alalayo ining mag-amay Action Rex. Hindi, naka-aruli na Cantong tiyan ang bata. Duwagit sila fan, medyo ara sa isyo. Duwagit sila. Kaya kadasay medyo na-kon sila pero nag-kinikon ko na sa ICU tapos sa doctors naman ko na kaya sila iyan nila kaya nagligat kakayapon ang ambal dito sa sa regional yun lang ang ambal na pakuno sa doctors kung na mo sir medyo patalgin na kasi transfer oo medyo patal goro pag nila okay kapong ba kaya alam mo. Kumusta sir ang tigiyas ang salakyan to sir? Nakabulig man sila sir? Hindi, nakaunay na gitna sila. Nakaunay sila po dito. Amo sa so nga naging transfer guro sa doctors. Oo. Pero kagapon naman ang truck nila. Pero ang driver na-release na. So ato sir, panaw sir, ito may settlement naman ako sila kayo kapag bulig man maayong tigiyas sir, no? Hindi sir, that time na natabo na nagkakuha na assistance na yun, nakaunay na ito ang secretary sang pag-iyan, nakaunay na ito, tapos amo itong na-report sa pag-iyan sang bus. Then ato nga ng watcher sang bata, ang mga tiyak niya, ato man ito. So, walang balita Action Rex, ikan sa Dokto, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Branya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuan ta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Bing Lunardia.
natala na nga magpapanaog sang memorandum sa pagdumili sa pagpasulod sang single-use plastic sa Bacolod Government Center. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Aksyon Rex, si City Administrator M. ang nag-confirm sa aton nga si Mayor Evilio Lunadia ang natala na nga magpapanaog sa isa ka memorandum circular nga nag-ban kung nagadumili sa pagpasulod sa mga single-use plastic sa mga tatapan sa gobyerno. Aksyon Rex kang dila sa Bacolod Government Center Tagdiliman sa may Old City Hall. Sunod rin kay M. natala na nga magpapanaog si Mayor Bing sa memorandum baseman bilang pag-comply kung pagsunod sa approved nga resolution sang National Solid Waste Management Commission. Sa diin si DNR Secretary Roy Simato ang nagapungko nga chairman kag-approve man sang DNR Action Rex. Suno kay ang obligado ang syudad nga magsunod sa sining kasuguan kag dapat sunod siya as soon as possible ma-implement ining pag-dumili o hindi natugutan nga magpasulod sa mga single-use plastic dira sa may Bacolod Government Center. Ang explanation ni Councilor M ni City Administrator M. Action Rex nga antes man niya nagwa ining circular sang DNR ang syudad sa Bacolod ang naga-campaign man may angot man sa pagpatuman sa dingin sakto nga waste segregation sa mga empleyado sang city government sa mga merkado kag sa mga kabarangayan. Nagpapay din si M. sa mga empleyado sang syudad nga magdala na lang sa ilang kaugalingon nga mga utensils sa tuyo Action Rex nga mapaganhagan man ang basura. Haring palayag ni City Administrator M. Yes, kami ara na Dale siyang circular halin sa National Solid Waste Management Board. Naging pirmahan sa DNR Secretary. So, we are compelled to really observe it. Sa Banat, we will be implementing it sa city government. Ang circular, nagasiling for immediate implementation. So we are anticipating si Mayor ma-issue man sa memorandum. Okay. So, kay may mga nagabaligya, city ad sang like mga pagkaon, mga prutas, tasulod sa plastic. So, hindi na siya ipasudlon or i-allow. Yes. I-implement. Siya kay that is already an order from the national government. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuantang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa pagdihon sa nagakaygong contingency plan batok sa linog kagiban pa nga mga kalamidad natala na nga patigayunon sa Office of the Civil Defense sa bulan sang Marso. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Art ay hopon, Aksyon Art. By the way, Aksyon Rex, antes sila ang sa mga nagpamangkot ang parte sa resulta sang ROC deliberation sa barangay drug clearing. Karon pa sa hapon, kay sige pang deliberation to. Doon na unang iya sang Panay area subong gina-deliberate. Hopefully, taga Bacolod nga 46 barangays that includes sa Bacolod City and Negros magkapasar tanana. Pero diri kita sa balita, Aksyon Rex, sa parte sining ginabantayan baragag mga preparasyon karon sang DILG man nga ginmando nga kinahanglan mga LGU dito ya sa bahin sang Metro Manila magbulo-ulo aligmat kang magbantay maghimo na sang ila sining mga assessment sa mga building balag infrastruktura preparasyon ini sa ginatawag the big one although nga ti way sa magkapakot o kung makapredict kung saan na magigo there is aton sa area sang Region 6, isa man ini sang pagatutukan ni OCD or Office of the Civil Defense Director nga si Jose Roberto Nunez.
matapos nga may ara na siya sa plano nga pagpatawag sa tanan nga mga LGUs man diri sa nasakupan sa Region 6 agud na talakayon kag magaplastar sila sa nagakaigo nga mag-contingency plan in kaso gid man way ginapaabot nga diri sa probinsya o diri sa aton sa Region 6 may magluntad man nga kasumong sining kalamidad. Sunod diri kay Nunez ang assessment hindi lamang kung ano ng preparasyon na subong sa mga LGUs lapit sa bulkan anong ginahimo nga mga pag-checkyan o kon inspection sa LGUs sa mga building nga daan din pwede house o kon evacuation center kon matabo nga may magluntad gid man nga kalamidad. Inatanan sa bulan sa Marso ipatuman sang OCD kay sining Pebrero mas ang ginatender karon sang OCD amo ang pagtalakay sa pinaka mga or problema sa baha nga didto nagluntad sumol sa palayman na ang ila sining discussion bangod sang nagluntad nga pagbaha dito sa ruwas nga way pa ma-experience sa malawig na tempo sa kag sa nagigad nga mabinulan amo to nga may pagbaha nga di ma-explicar. So sunod diri kay initanan hingagawon nila nga mga pagdihon sang contingency plan sa bulan sang Marso o kon sa first quarter karon nga 2020. Yaring OCD Director nga si Jose Roberto Nunez. Meron na tayong clustering yan. So meaning kung by regions, meron tayong preparation kung saan quadrant tayo, saan tayo pupunta, tutulungan natin yung Metro Manila. But dito sa regional office natin, yun na yung ginagawa natin for the contingency planning by bawat ng provinces. Yun kasi yung piniprepare ko ngayon. Supposedly, yun ang iti-take action ko for the month of March. But gawin ko muna ng priority si COVID, si Corona, because walang contingency plan ng region natin. No? Pagdating sa mga ganito, so at least later, wala nang turuan na naman. So at least prepared tayo o kung ano yung mga steps na gagawin natin. Tapos yung clustering naman is based dun sa active volcano. So meaning si Region 7 ay gawin nating partner din para gagawa din sila ng action in case na dito banda sa atin. Sino tutulong? Wala nang iba eh. Pero itong big one, it is not impossible na mangyari din sa atin dito. Oo, kasi dumaan na nga 8 point something ngayon si Lady Kaikai, di ba? Opo. During that time, wala pa mga buildings. How much more kung babalik siya? Do we have to wait for that? Hindi. Dapat sabi ko nga, preparedness ang pinaka-importante. Tapos i-address natin yung contingency plan bawat provinces. Ang parayag ni OCD Director Jose Roberto Nunez ang kaaksyon nyo tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat sa Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, nag-standby pa si Aksyon Alvin Graba sa patrol. May kangtanan sa pamunuan sang Philippine Coast Guard, magapatuman sang mando ni Mayor Evilio Lunardia, imbi Unicorn Bravo, hindi maka-unload sang abuno. Inang barko nga rapada sa Comblao, sa lapit sa Bridco Port, halina sa China. Kag China, daw pila kabilog na China personnel na. 15 or 14, may 4 ka mga lain man lingwahe. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Bangudman sa isyu sang NCOV sa China. Hugot nga igapatuman sa Philippine Coast Guard ang Executive Order 11 Series of 2020 ni Mayor Bing Leonardia na matapos nga nagmando o kung ginmando sini kahapon ang ining total ban sa mga barko kung mga foreign vessels gikan sa pungsod China, Hong Kong kag Macau. Now ang mga nagdak Action Rex kunti kahapon may duha ka barko iya sang MB Unicorn Bravo
kag ang iyasang MB Catherine, ang MB Unicorn Bravo Action Rex nga ang load sini mga load sining mga abono hindi na maka-unload pa sang ila sining mga dala ina bangod ginapatuman kung ginpatuman man sang Philippine Coast Guard ang mando mismo sang alkalde, and at the same time ginmanduan man ni Johnson Benamin nga hugot nga bantayan ang duha ka puerto sa syudad sang Bacolod, ina ang Bradco Port kag ang Banago Port, sa posible ba nga pag-aabot man sang iban pa nga mga vessels kag tubugon ining mga Chinese vessels nga posible nga magatiner pa diri sa territorial water sang syudad sang Bacolod Aksyon Rex, ano. At the same time suno sa iya hindi na gid ini pagpahanugutan pa tubtob matapos ang adlaw nga natalana kung miyara gid man kag Pero anong matabo sina Aksyon Alvin man, inspeksyonon pa na sila or ano man? Ang MB Unicorn Bravo Action Rex hindi na niya pag-inspeksyonon suno sa iya. Ay, hindi na ipagsakaan? Hindi na Kaya daw natapos na itong isa, no? MB Catherine natapos na to Action Rex. So, itong problema kay halin ato sa pungsod Vietnam. Mga Vietnamese man ang ila sining mga sakay tapos nila. Pero iniya taga Myanmar ning isa ni. Apat ka taga ang sa MB Unicorn Bravo, apat ang taga Myanmar, 15 ang Chino. Tapos halin pa sila sa Xiamen, China. That is why nga diri Action Rex nga ugot na diri nga ginmanduan ang tanan mga station commanders like Bradco and Banago Port nga kadtuan ipabalo na gid sa sining barko nga hindi na sila pwedeng magdakag iblabi na hindi na sila pwede magtiner sa territorial water bangod sa sining executive order ni Mayor Bing. Ang matabo man kung may ara man kita abi delivery Action Rex kaangay ang delivery nato na bi iban pa nga produkto pakadto dito sa China sunod sa kay Benamin hindi na ini matabo pa Action Rex samtang yara nagapabilin ang mando sa Tiyan rin matabo ni sa MV Unicorn ni mabalik na lang ni? Balik na lang sila Action Rex. Ang matabo ang karga siniyang abuno? Isa pa na kay mag-contact Action Rex suno may kiginpahayag man ni Benjamin nga may ang ila sining mother unit bala o magpabalo man sila nga wala na sila ginapahanugotan diri sa syudad sa Bacolod di magadepende man ang tipo ang pamangkot dala kargang abuno paano ni? Wala na. Hindi na ma-deliver diri Action Rex. Ibalik na lang na? Ibalik na lang. Or kung base may mando man ang tag-iya sang barko, kung diin i-deliver Action Rex, amo man na. But definitely... Paano dinigay-deliver sinaman? Kay te amo na ning... hindi na iya papilis ang ginestoryahan, kundi balatian niya mo. Ni man, oo. Ano nga bali sino ning Philippine Coast Guard tang karga siniti paano lang ni babalik na lang ni? Bali man ang agin pamangkot man sa iya tiyan sir ang matabo diri no sir matabo ibalik na lang ni ang balik na lang sila sa ila sining port of origin dito sa Xiamen. Sinya magarpende man sa tagiya sang barko kundi na nila i-unload ng mga ang ila sining mga abono. Ari Action Rex ang pahayag ni Benjamin. The Philippine Coast Guard is bound to comply with the requirements with the executive order of the local government. Sir, anong matabot pa ron? Kay ang MB Unicorn Bravo, ari pa diri sa aton? So, ang matabo sina with the executive order, they will depart, they will comply with the EO, meaning they will depart from the territorial jurisdiction ng Bacolod City. I believe so the shipping agent, the shipping company will comply with the executive order. So ang matabo diri hindi na sila makapa-unload sang ila sining mga abono. In effect, correct, hindi sila maka-unload kag kung may barko man niya rin sa China nga magkuha man sang produkto diri sa aton kaya sa mga molasses, hindi man sila kakuha. Kung barko mo alin sa China, Hong Kong, Macau, SAR, hindi ka di kasulod sa territorial jurisdiction ng Bacolod City. So matabon sini sir, mabalik sila? I don't know with the shipping agent kung saan sila mag-divert sang ilang pag-unload sang ilang kargamento. Definitely, they will comply with the executive order ni Mayor.
Aksyon na Rex ang kabahin lang sa pagpahayag Sa diri. jagalini kay kung dinis laya gusto ya magdakya, sila lang na kay balo ang nagpa-deliver sini, kundi niya ipadak ang barko ya sini. Ani man. Lain kay kung diri sa pungsod Pilipinas ya doon, di gid siguro tungod sining ginakabalakan nga coronavirus. Yes sir, amogin man matabo ni kaya bisan gani siya ti hambal gani ni ba naman niya bala na ang ila shipping company kundi na ni pa load na basta hindi lang na diri sa pungsod sa Pilipinas, especially sa territorial waters ang syudad sa Bacolod nga ginabawal sang alkalde. Balita kag report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta diraho, daligid lang ha, standby sa dugang pang mga reports. Inanayon talang ni kay mahinang kalaban. May tisi mga kaaksyon, pampabakod sang immunity booster ta, alkaline base nga vitamin C, para gid sa taong ginaubo, ginakataro, ka ginasipon, may tisi ang kinahanglan mo. No? Wala ka nang hahanapin pa ko ng amigo ko. May tisi mga kaaksyon. Sa parang may katimbang ang Mighty C, tumarantaman sang Santon Plus Herbal Capsule. Kaya ang Santon Plus Herbal Capsule amuning nagapangtunaw sa bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag sis tumor kag goiter, Santon Plus Herbal Capsule mga kaaksyon. Amunang tumaronta matag-adlaw, no? Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C sarang mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta dira, Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz in San Carlos City, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay makadali mga kaaksyon sa aton sining nga mga kapatid nga naka-online. Ay, porti may lang pamati kay Richard Transporto, nag-monitor sa sining mga tinuon. Toto Richard Transporto, kay Joan Mill, watching live from Victorina Heights, Barangay Mansilingan. Salamat gid Joan Mill. Kay Joan Arquilias, Nisa Selva de los Reyes, and RSP Cardo Dalisay. Ay, porti ga-monitor sila subong sa mga office mate dira sa Justice Verdict Security Services, kay Mamalo Padilla Agi, kay Sir Jimmy Sige, Sir Ray Panuela, Sir Rolando Omirimenteria, kag Michael Brian Salvidio. May lang pag-monitor. And sa kay Maricoy, paring Roy kag Grace Leonida, dira sa Manapla. Paring Roy kag Grace Leonida sa Banuasang Manapla. Kay Mary Jane Saludares, may lang pagpamati. Kay Orlene Vergara Hinsole, may lang pagpamati Orlene. And Jennifer Dilihiro Serra, dira sa Barangay Estefania. May lang pag-monitor man inday Jennifer Dilihiro Serra, no?
naga-monitor man sa siningawd to. Kay Girlie Miatong Salazar, kay OTTG Chairman of the Board Romy Alconza, kay Lady Jonah Bahaylidad de la Cruz, kay taga Mansombel, may lang pag-monitor. Ga-monitor sila subong dito sa San Juan, Manila. Thank you so much, taga Mansombel. Kay Jose Hierson Lapinig Junio, may lang pag-monitor. Kay Heaven, Kagawad Imbong Jocampo, Maria Los Grijaldo Macunat, Jomong Caltrilla, and Mary Grace Eugenio Fermin. Gian Resisyo, may lang pag-monitor. Kay Edwin Pinida, Kim Rosalina, Dondi Incabo, may lang pag-monitor, no? Pamati sila subong. Kay Bia Jonathan, kay Jo Marie Formentera, may lang pag-monitor. Jo Marie Formentera. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Gerald Babao, may lang pag-monitor. Kay Gretz Chin, mayugid nga pag-monitor Gretz. Ayos, kay Danny Pornes Salumante, may lang pag-monitor halin sa Dallas, Texas. Ay, pretty ha. Danny Pornes Salumante. Kay Noe Hibora, may lang pag-pamati. Noe Hibora, may lang pag-monitor. Kay Rafi Libran sa Kabangkalan, may lang pag-monitor. Salamat gid sa pag-monitor, Rafi Libran sa siyudad sang Kabangkalan. Paring Mark kag Ems Magbanwa, kamusta gali sila? Paring Mark kag Ems Magbanwa, kay paring Tip-Tip kag MM Lerasanda, may lang pag-monitor. Paring Renz kag Leia Campus, paring Elmar kag sa kay Mrs. niya Trafangco dira sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Philip kag Tintin Rizaldo sa Barangay Alhis, Bacolod City. Paring Rinli Marted sa Banwasang Balyodilig, gahipos-hipos lang, ga-monitor sa siningawd to. Kag sa mga LCC boys, may lang pag-monitor man. Kay paring Binji Garcia, may lang pag-monitor kay Mrs. niya dira, no? And paring Vinieves bla, paring John Mateo Katakata Vinieves, may lang pag-monitor. Kag kay Mrs. niya dira, may lang pag-pamati sa area sang Barangay Batane. Paring Benedict Intonara man ho, may lang pag-monitor. Paring Benedict Intona. Kag kay Mary Lo Catinoy, good PM lang. Raw monitor lang ha, pag may time. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang maniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagit lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:59 ng aton oras. May lang ang pag-monitor kay Madam Judith Calves Pamposa, no? Ga-monitor si Madam Judith Calves Pamposa. Salamat gid. Kantuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Murder case ginapreparar na sa Police Station 9 batok sa personang nagbuno sa 16 anyos nga estudyante kahapon sang Vima nga gintunaan sa kamatayon sini. Ti dapat ma-faila na guro mayong yuhum-yuhum ya subong no. Basi naumpawan ng katerering sang utok yan eh. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex, Pagri Cantong, tatlong tulog na lang. Kag magatapos na ang bulan sang Pebrero. Akong gani, sang tulog na lang eh. Ang ngaman. Sweldo na mo. Ayo di purma. Dumauna ka pa ba? Ang 28 Birnes, no? Oo, 28 Birnes, ang 29. Sabado na na. Oh, correct. Oh. Pero may tatlong tulog, kuya ginaulat, Aksyon Rex. Ang Domingo, ano to, Jo Maria? Ha? Ang Domingo, isang, ano? Tatlong tulog na lang. March 1 ko no, Domingo, siling ni Jo Marie. That's why, tatlong tulog na lang, March 1 na. Ano dayon? Birthday ko. Ayo di purma. Siling ko gina. Siling ko gina. March 2, Aksyon Alvin. March 2 kay Aksyon Alvin, Oh, ha? yes, kasi dalay kami ni Aksyon Alvin. Alvin, si Aksyon Fred. Aksyon Fred is pila si Fred, si Esco 5. 5 ah. 5 kay Aksyon Fred, March 5. Yes. Botat lugig kamuglig asundanay sa March. O si Dale sa Pizza 4. Pizza 4, pagigilay si yes. Dale man. That's why, 1, 2, 4, 5. Ayo di purma. Kaya, gasundanay gali ni. Gasundanay ang lib. Uno, ako. Ayo di purma. Kay Alvin, 2. Wala na si Aksyon Alvin niya.
Ma-celebrate lang sa kuno kung magtawhay ng bigote mo. Damo celebration birthday no sa March no? Oh, damo. Aksyon radyo no? Damo ulit. Apat gid ka mugli. Apat kami, ako si Alvin, si Dale, si Action Fred, no? Sino pa gid ang iban man? Nuno Espina do, Nuno Espina mo. Nuno Espina. Kaya man ino Edgar Kadagat birthday man na Edgar March. Kadagat. Kudamo ko sa birthday no. Gasinundanay ka mo nimo. Gani, no? Kudamo no? Ano tabusin nyo man? Ayo di purma. Si Anhing Charlie Popular Plano po na to sa una, birthday mo na. March, ano na sa man? March 5? March 6 ba or 7? 7? Oo. March 7 na si Aksyon Charlie, Dili Charlie Popular, no? Okay, no? Kudamo, no? Damo. Damo sang importanteng kay Aksyon Eric magbandwa. Oh yes, no? Kasi kung may mga padala ka po dila, temprano pa, no? Sa Ayo di purma. Si Ninyo gali si Ninyo pizza 16 man. Si Aksyon ninyo March 16 man. Ay kay Aksyon Ricker Saga 25 man. Gali. March 25 man. Ay kadamo glisaton nga mga taga-Aksyon radyo nga maga-celebrate sa birthday, no? Pero si Kapchad gali March 29 man. Si Kapchad, March 29. Si Kapchad na sa Barangay Robles. Barangay Robles, si Kagawad Jofred ya. Kasi yung November 1 ang iyan, no? Ano? Ayo di purma. Kagawad Jofred. Batean mo naman to. Amo ganit ka na mo sa mga ma-celebrate sa March nga birthday nga taga-Aksyon radyo, no? Pero ang pinag-importante Aksyon, sabi mo na, no? Una nila na si Aksyon Eric, no? Laban eh. Oo, temprano pa pala nyo kataan, basi kung hindi ko na mabaton late, no? Ayo di purma. March 1. March 1, that is Sunday. Dapat Pebrero 29 pa lang ipadala nyo na, Ayo no? di purma. Para nga kung lulutuon, malapuhan, no? Para hindi mapanos. Laban eh. Okay, kung di ko Si Aksyon Jo Maria, no ning papel niya? Ate, siya na ang makagod, no? Abi ko kung siyang tuhugon. Ayo di purma. Itugo sa lawi-lawi, no? Aksyon Jo Maria, preparar ka. Para ganon. November 10 galiya si Kagawad Jofred. Okay, Kagawad. Sige November 10 pa man ang Kagawad. So sa March 1, before March 1. Gali ka mo, no? Before March 1, padala na nga si Kagawad, no? Kasi November 10 pa man ang iyaya mo. Ano to? Ipadala na temprano pa. Ang iyaya no padala, no? Ayo di purma. Mga Pebrero 29. Pebrero 29, padala mo lang Kagawad, no? Para nga mas temprano, mas maayo, no? Mas temprano, mas maayo, ha? Sila padala na kabati sa silinga panawaga. Ginapaksunan mo na sila. Ayo di purma. Mo nga amat-amat. Amat-amat ang mapadala, no? Muna pa makabot ang gusto nga pizza. Yan, no? man. Kaya lang tirada, Aksyon Rex, no? May shooting incident sa Banago? Sa Banago? Tine? I-check tayo, i-check lang da. Check tayo ni Aksyon Alvin, i-check ba Aksyon Alvin? Anayara pa sa imo to pa da? Siya tiga, prepara masaya nga birthday. Masaya nga birthday. Birthday naman galina. Birthday ni Aksyon Alvin, that's why nga happy di man si Aksyon Alvin makasabay sa birthday ko, para isa ka celebrar, no? Gani man. Anyway, si manager natin may ginapartiniser man na birthday kay gift? Aksyon Alvin para birthday gift, no? Ayo di purma. Naripan pa si manager. Guro mga isa ka guma, guro, okay naman na, no? Ay, birthday. Parang everybody happy, no? Ito daw mo, gusto pong mga birthday celebrant. Damo, basta March, damo. Basta March, damo, gini. Kakatapos mo ng fiesta sa mga banwa, Aksyon Rex, no? Gani. Ang mga fiesta sa Robles, ano? March man ako, April. Sa? Fiesta sa Barangay Robles. Ang buta? Dito ba ni Kapchak ni Kagawad Jofred, ba? April ba na mo? April? Oo. Okay. So, mas mayo na, no? Kahit itisan pa, no?
mapiparahan temprano pa, no? Ayo di purma. Preparahan temprano pa. Ano ring murder case ni? Nga Ato, ginaprepararya? Talaga nga, gawin nila before 5 o'clock. Gamuludlo ang matayak to sa preswano? Di subong daw, okay na sila ni Police Lieutenant Okay man. Junito Pastrana. Nga dawhang mantugyapon? Di na ko na, doon na ulong pawan sa ko na. Dawhangag? Ayo di purma. Tama, ako doon nga nagagawa ang espiritu, no? Why, gyapon, galap gisuyo. taramag ya. Ha? Galap taramag ya. Primero, mayo pa, pagkadugay-dugay, lain naman. Ay naman, no? Sinig ko kay Police Lieutenant Pastrana ko, sir. Ano na sa buang hindi, hindi ka pa buang. Bubuib la ininit la, sir. Ayo di purma. Tara mo pa. Ikaw ba siya may background na siya, sir, nga lain ulo? Hindi, patik sa nga pa buang-buang. Ano sa bunga rito, no? Nung pawan na siya, kado nagkasabat-sabat sa Aksyon Rex. O di mo, sili nga pamangkotang. Sabat-sabat ngang sabat siya, okay pa pagkadason niya nga tinagado, hindi naman amo. Gani, magalino. Luga pangaob lang, hindi nga obaw. Ay, ito, hindi ma-incident. Before 5 o'clock, Aksyon Rex, nga, gawin ni Police Lieutenant Junito Pastrana, kay malaps na siya nga reglementary period mong, sili ni Pastrana, before mag 5 o'clock, ipasiguro ya ang pamilya sa sinina patay nga 16 years old estudyante sa BMA, nga ipasaka nila ang kaso ng murder kontra sa kay Rejan Carmilotes nga taga Purok ACU no barangay Sumag amoy ni ang ginatudlo nagabuno. Taga isa lang ni sila gali ka lugar? Sino? ACU lo man tong biktima to? Ang biktima, taga-biktima ya, kwanto yan, taga-purok namin Sumag. Oo, isa lang ka barangay galing, isa lang ka barangay sila. Pero ini napatay si years old, taga-purok namin ini suspect kasi Rejan na Carmilotes, taga-purok ACU, lo. Nawagi pa bang konti na to si Police Lieutenant Junito Pastrana, kung ano bibla ang behind kang motibo sini. Ang motibo sini ni Aksyon Rex ni Pastrana, nga ini suspect kali may utang sa magulang sang biktima. Kaya kagabi ko no nagkumportahan na sila sang magulang sa sini napatay nga amanghod ko kitang balikan mo. Kaya ni suspect Aksyon Rex may utang nigli mo sa magulang sa biktima. Tiyang kwa sila ito ginasukot sa magulang sa biktima. Karason kung nga abot na naman yan ng susulo yung ang painitan niya amo ni ang manghod sang biktima asang ginutangan niya kagahapon sa ugto amo ni ang plano yan nga bantayan niya ang ining manghod sang ginutangan niya bali nga magulang sang biktima kagamo niya ang ginbuno ya kagwala na sa damo pagamo ginparakan niya buno hasta nga nakaangko dili tanan sa pito kaigo kakaorde sa kay Lieutenant Pastrana igo ang baga kag naigo man ang korason sang sining biktima. Yari ang confirmation gikan sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, hepe sa Police Station number 9 sa confirmation angon sa papasaka nila sang kaso karon nga hapon. Bali, sa ginari, dito sa tubong nga document, kaya possible, after lunch, siya nga hapon, may nga gaw ta file ang into case nga murder against suspect. Sir, ano kitang motibo sa tuman? Ano kitang kinainan si tuman? Kito kita mo, pamangkot mula si Raw? Bali, sa aga, daw na ulumpawan ng aton biktima, ipasir sa Aksyon na ini siya, may graduate gilaya, hindi siya utod, kundi sa utod mismo sang biktima, ang magulang sang biktima. Kaya ang magulang sang biktima, nasakto di kagapon, siya galit niyang may utang, tapos nagaglain ay sila pang buot, kagang gindalingan nga maning manghod. So, bali, ano sir man, ang magulang sang... ang magulang sang biktima. Okay. Ang magulang sang biktima. Ang magulang sa biktima may? Maamunit lang ay tima-tima nga diba? Sang suspect. Tapos, pagkilalay man sila kay group Y man sila ni gali, tapos sa miguhay man sila. Naglainay sa buot, tapos ipapel nga ining aton suspect, siya gali may utang dito sa magulang sang biktima. Siguro nagtumagtanay, naglainay sang buot, tapos sa muna binantayan niya ang balikan niya ito ang manghod sang biktima. Ang kwento mo sir ang gimpainitan niya? Oo, matay-tayitan niya. Considering nga ginasuko sang utang?
Tapos accepted yung ano ngayon siya nakagamit sa illegal na droga at the time. Titigong na video na ulang tawa na siya, Hindi mayo ng iyang palabas. Ano sir, Aksyon na responsible pala ka ni Police Lieutenant Junito Pastrana ng Hepes ang station number 9 kag naistorya mo gani actually ni Pastrana ang Iloy sa sining suspect kag koordinate man sa Iloy ginabuli kuno sang biktima ining suspetsado. Tisiling ni Pastrana paano nga mabuli sang 16 years old ang 27 anyos no dinya ko posible naman ha. Kalagiti damo man malibad kag pantalik ang ginikanan sa sining suspect pero nevertheless siling ni Pastrana tungod sang maisog nga pag-surface ng tatlo ka mga testigo, classmates ng biktima kapag bulig mismo sa espilahan, laban aksyon sa tagaan nila sang hostisya ang inikamatayon sang 16 years old nga estudyante, grade 10 sang BMA dira sa barangay Sumag. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod GNP o sa balita na sa aksyon, Aksyon Eric Pobrero nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat Skid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay ginatinder kuning sunog sa area sang Barangay Banago ho, sa Purok Katilingban, Barangay Banago. Salamat gid kay Bornok Panea nga nagpadala sang mensahe diri sa aton sining pagpangalagad, no? Check na karon dugay-dugay sa Purok Katilingban, Barangay Banago. No, may fire call nga ginrespondihan ng taga Bureau of Fire Protection. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Ini may kantaran sa duwa ka adlaw nga water summit ginpatigayon sa Negros First Residences. Sa detalye sa neupod kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, bago lamang natapos ang Negros Water Summit dari sa may Negros First Residences, ngagin pangunahan ni South District Congressman Kiko Benitez. Now, Water Summit kini kay sa nagligad nga Nobyembre 14 tuig 2019 may pre-summit meeting ngagin patagayon sa siniman nga lokasyon nga sa diin dito hambalan ang mga issues concern sa water security kag ang mga posible solusyon. Now ang attack kay sa subong summit nakasentro sa apat ka mga bagay. Una, water supply kag quality. May-ari sang mga proposed solutions nga ginhambalan. Ikaduwa, sanitation and sewerage. Ikatatlo, sustainability. Ikapat, amaning pinaka gintalakay ining water governance nga ginatawag. Kasi sa water governance, nakitanta dari nga ang water resource management law priority sa mga local government units o kon LGU. Ikaduwa ang problema nga nakitaan kakulang sang datos, lack of data kag policy fragmentation. Dua ini kadlaw nga water summit kung bisa ini subong tubtob pa buwas nga adlaw. Ari madali ang representante halin sa sunod sa Bacolod sa Babaguna ni Bacolod City Water District General Manager na si Attorney Jolian Carbon. At sa bayan sa business, ari marigani si Frank Carbon. Amunis lang duwa sa unang nag-raise ang question sa pag-umpisa sa open forum. Labig-labig pa rin diskusyon nanay ay ang tinutuyo sa para nga mapaayo ang kalidad at ang supply sang tubig sa bugos nga probinsya kalakita sa may sulat sa Bacolod, ilabi na ang ginakonsumo nga tubig sa mga panibalay. Yari ang kabahin kayo na sang pamulong-pulong o konmensahe ni Governor Bong Lacson. We cannot overemphasize the dependence of humanity on water. While it is true that the challenge can seem enormous, the fact that we are here today to provide a venue for knowledge sharing and formulation of sustainable solutions is a good start
in addressing our province water security. I would like to thank Representative of 3rd District, Congressman Kiko Benitez, for setting in motion this timely and much needed water summit. To all the national, local government units and agencies, participants, facilitators, and resource persons, may our good Lord give us the wisdom to formulate the steps required to address this very serious concern. And may ang kamay lamang na sang mensahe kay na ni Governor Bong Lacson. Karong sa Aksyon report sa recommendation bantayan kaysa nagliga gali Aksyon Rex nga Martes ang mga local chief executives liwat kin patawag ni Presidente Rodrigo Duterte sa kapag Senapol agud to nga talakayon ang labing uloy nga sitwasyon sa bugos sa Pilipinas ang sining kinakabalak-an nga COVID-19. Ang report sa sunod kay Governor Lacson mayara sang igapagwa nga panibago nga executive order si Presidente Rodrigo Duterte angot city. Nag-report live gikan diri sa Maya Negros First Residences para sa Aksyon BBB, Aksyon Marlon Shadobaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang ha kay ma-unload kita sa aton sining mga obligasyon. Sa mga kaaksyon ta dira Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sa way pa magka-coffee pag coffee na kay tapos na paniagang iban eh. Ang iban sini magka-coffee piho na, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix para ini sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Naga-relax pang paminsaron ta sini kag wala nagakurog-kurog ang lawas ta, hindi acidic ini. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pagid Santon Plus Herbal Soap ang habon nga pampakinis sang kutis, pampaputi sang kutis. Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon, no? Pangkuha punggod wrinkles pikas-pikas sa guya kag medyo maitom nga ilok na papution niya sini kag ang mga may baho nga ilok, no? Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon ang para sa imo. That is why ginarekomendar ta sa inyo Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man ini bakal sa online, no? Kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Pwede da mga kaaksyon, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:20 na nga oras. Kadtuan tanang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Unahon tang balita gikan sa area sang syudad sang Sagay. Upod kay Aksyon Tomon Forte. Ini may kangtanan sa 47 ka mga motorsiklo dakop sang kapulisano matapos nga wala sang nagakaigo nga dokumento. Kagang isa nagpalagas pa. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Tomon 40 gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Sa iya ka checkpoint ang ginpatigayon iya sang Sagay City PNP sa pagpamuno gid mismo iya ni Police Captain Ilindiri Busquillo ang Deputy Chief of Police sang amo iya nga estasyon diri sa siyudad sa Sagay kagabi Aksyon Rex alas 6 imedya sila nagsugod hasta nga nag-abot sa alas 8 imedya man sang gabi iya Pebrero 26 tuig 2020 diri iya sa may barangay Poblacion 2 sa National Highway diri sa may atubangan sang Mercury kag natigayon nga makonfiskar o kon ining 40 city tanan ka mga motorsiklo, single motorcycle ang natigayon nga na dakpa nila kag ang 36 Aksyon Rex wala iya sang nagataigo nga mga dokumento kag ang 11 sinitanan wala sing lisensya. So amo ni rason nga gin-impound ining 40 city iya ka mga motorcycle kagabi Aksyon Rex kag bangod sini may isa iya ka persona nga nagahinganlan si nakilalaan sa kay Rinald Jeronimo 25 anyos ang nagpalagyo Aksyon Rex
bangod nga nahadlok siya sa amoy nga checkpoint kag ginpalaga siya pa ya ang mga kapulisan kagabi Aksyon Rex kag natigayon ini siya nga madakpan sang mga kapulisan kagabi sa checkpoint. Tingog ini Aksyon Rex sa interview sa sininga persona nga nagpalagyo sa amoy nga checkpoint. So, sino nga lasa? Si Rinaldo Jeronimo, sir. Rinaldo? 25. Yan ang matabo nga nagpalagat ka sa mga pulisaw? Nakulbaan ako, sir, na first time ko lang natakpan sa muna nakakadala ko motor. Yan ang why ka restro? May restro ang motor, why ko lisensya, pero open pipe ang tambutso. Tapos muna sumba ka pa? Why, nagdulog man ko, ngayon ko pasensya kay sir. Pero hindi mo lagi palagyan, nga nagpalagyo daw? So, nakulbaan ako guro, sir, sa tambutso, so, dakon matod sa lab, pero ngayon lang ko pasensya. Ito din ka? Amo to Aksyon Rex ang tingog iya sang amo nga persona nga ginpalagyuhan ang aton kapulisan kagabi kag bangod siniti nagpalaot natumba pa pero ti bangod sining mga open pipe man nga subong daw nagadyutay na rin Aksyon Rex diri sila sa sagay bangod nga ti nagligad nga mga ginulan sobra 1,000 ka mga open pipe na tambutso ang ginpatapakan iya sa Tison diri sa sulod sa sagay bangod sini madamo pagidya Aksyon Rex pipila ka mga persona nga sa diin amo gyapon ning mga bida nila open pipe wala lisensya kag wala mga nagakaigo nga dokumento. Amo ning madulong naton ng mga report sa siniya nga udto gikan diri sa sulod sa sagay. Aksyon Tamon 14 nga report sa Balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon 40, balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay, kadtuan ta si Aksyon Percival Villamor, gikan sa syudad naman sang La Carlota. Pulis nga napatay sa enkwentro sa Iloilo, igalubong na sa Sabado. Yari ang report gikan sa syudad sang La Carlota. We have Aksyon Percival Villamor, Pers. Natalaan na nga igalubong sa Sabado nga adlaw, Pebrero 29, 2020 ang lawas o kon ang patay na lawas ni Police Captain Efren Espanto nga sa nadumduman sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon na Radio Bacolod nga sa napatay ni siya sa enkwentro dito sa Iloilo kabahin sa pag-enkwentro sa CTP-NPA. Kag nagabot ang bangkay niya diri sa siyudad sa La Carlota sa tong tinalikdan nga adlaw Pebrero 25. Kag ini si Police Captain Efren Espanto mayari ni siya nga bata isa ka tuig ang panidaron kag ang iya nga asawa nga kilala sa kay Ivy Dote Espanto. Kag ang lubong nga igatala na alas 12 sa ugto sa badong adlaw sa Memorial Park sa La Carlota City. Ari karon ang porsyon sa interview sa Aksyon Radio sa kay Police Deputy Police Saldo sa siyudad sa La Carlota. Ang pulis sa La Carlota nag-assess sa vigil sa kay late Captain Espanto kagang ako as Deputy Police disiplin ako sa ato na provincial command supervisor sa vigil ni late Police Captain Espanto. Masa naman siya i-kakusinatan sa naman. Ang schedule sa February 29, alas 12, higit sa October. Sa Nakanuta Memorial Park. So mo to ang tingog na Deputy Police sa Saldo sa siyudad sa La Carlota. Report live gikan diri sa siyudad sa La Carlota kabayan sa police station para sa BBB program una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Dakbanwa sang La Carlota.
Do ang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz daw malang alagig ko noy pagkarunan tananing balita mo sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz gikan sa siyudad sa La Carlota gagang report ni Aksyon Stephen Presquito no. Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes na dira sakit ng lawas kag tuhod ang aton sining nga hawak ang aton sining nga likod no i-massage silang portion tapos banyo santa sang Santon Plus Herbal Oil makaligad ang 30 minutos tubtob isa ka oras kuha na ang kasakitan tungod sang Santon Plus Herbal Oil nga mabakal ninyo sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede man ka order drahwa through Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga kaaksyon ta dira, ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, no? Nagalimpyo, nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Anong sobra-sobra nga dapat gidbuhinan? Sobra nga uric acid. Magaresulta ini sang gouty arthritis, kidney stone, kagiban pa. Sobrang asin, hindi man mayon eh. Magaresulta sang pagtaas ang blood pressure, hypertension, pagkagubas ang kidney, kagiban pa. Sobrang tambok ho, nagaresulta sang fatty liver, barado nga kaugatan kag iban pa gid nga mga balatian. Sobrang creatinine, kidney damage naman. Sobrang acid, nagaresulta sang pagbutod sa tiyan, paglingin sang ulo, pagbalik-balik nga pag-ubo, ulcer kag iban pa. Constipation, nagaresulta man sa madamo nga balatian kag ginasining nga constipation is a mother of all disease. Kag iban pa. No? That is why ginarecommend natin sa inyo tumat na adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ang Evergreen Herbal Capsule sa sunod sang Kabangkalan sa Med Plus Pharmacy, Jormid Pharmacy, sa Himamaylan, Leonor Pharmacy, kag sa Blanca Flor Drugstore, no? Sa Binalbagan, yaradra sa GBX Pharmacy, kag Floritis Drugstore sa Banwa sang Binalbagan. Kag para sa dugang sining ihibalo, sarang mag-text kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. May lang pag romonitor sa kay Juan Bailoses, kay Jenny Siton Francisco, kag kay Richard de la Banda, kay George Rodelin Gabanto. May lang pag monitor kay George Rodelin Gabanto, kay Jose Alan Brasa, Nailisor Asnala, kag Marilyn Istokya. May lang pag monitor sa siningaod to kay Archiba Isaraman, kag kay Idi Laos. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita buwasa sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, iga sunod sa diri ginamang madugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,